Brahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 17 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Maininit pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 12 sa bulan sa Enero 2022. Una kita mga kabombo sa aton sa mga headlines. Bodega sang Carvey Canopy Rental and Upholstery Supply sa Villa Lucasan, Barangay Madalagan, nasunog. Syudad sang Escalante kag Banwa sang Moises Padilla, posible nga malakip sa election watch list area sa Negros Occidental. Samtang gun ban violator sa Negros Occidental, nagapabilin sa isa. Drugstores Association of the Philippines pabor sa mando sang DOH ag DTI nga limitahan lang kadamuon sang paracetamol nga mabakal sang isa ka customer. Samtang grupo naman sa mga botika nagpaandam batok sa pagbakal sang bulong sa mga tiyangge.
Lansihan ay sa income, ginalantaw nga motibo sa pagpatay sa leader kay miyembro sang Aki Quadra Robbery Group. Amo ito mga kabombo ang aton sa mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapawina ang mga balita. Upod sa inyo sa inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapaunang balita, isa ka bodega sa nagapaarkila kag nagahimo sa mga tarpaulin ang gintupok sang kalayo subong lamang nga hapon sa isa ka residential area sa Villa Locason, Barangay Madalagan, sining syudad sa Bacolod. Sunod sa kay Alvin J. Policarpio, empleyado sa bodega, ang nasunog amo ang bodega sang Carvey Canopy Rental and Upholstery Supply. Ang maini ang nagaparenta sang canopy kag portalets. Kalakip sa mga nasunog ang mga foam, canopy, trapal, kag may nasunog man nga canter truck nga mo ang delivery truck sa negosyo kag isa ka auto ang nasunog man. Ang truck ang naibaloan nga nagaunod sa mga foam, gani ini ang madasig nga ginlamon sang kalayo. Wala naman sa persona nga naulamid sa nasamit nga sunog kag nakagwa ang tanan nga mga empleyado. Sunod sa kay Policarpio, nagumpisa ang kalayo sa likod nga bahin sang bodega. Naibaloan nga sa likod sini yara man ang bodega sang Sulain kag may mga pamalay na nga yara sa likod nga bahin. Apang bangon sa compound kag may pader ang ginuntaran sa sunog, wala na ini naglapta pa sa iban nga mga pamalay. Nasaan Carvey, sir? Nang mga namula sa trapal, mga nakangara dahil sa likod mo. Oo, tapos kuparay lang sila sa Oo, Sulain. sa Sulain, sa likod. Amo nito ubang mo. Ang likod sinisa nga ini nga lote nga ni is sa mga panimalay. O pamalay pag ito. Pero man sang nila stakan, sang ila mga trapal. Draman ginahimo. Deliver mo rin sa kanan nila. Bodega, kumbaga. Oo. Ang kabayan sa pagpayag ni Alvin J. Policarpio, residente sa Villa Locason, Barangay Mandalagan, mainformasyon man nga ang Bombo News team nga nakuha nga may ginawilding sa atop sa nasamit nga bodega. Sa karon nagapadayon pa investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa gintunaan sang sunog. Duha ka mga local government units sa LGU sa probinsya sa Negros Occidental ang yara sa election watch list santo sa initial nga assessment sa natapos nga meeting sang COMELEC ag PNP sa Joint Peace and Security Coordinating Council. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Major General Benedict Arevalo, Commander sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, ginpaig sini nga sa natapos nga meeting na desisyonan nga ang banwa sang Moises Padilla kag syudad sang Escalante, Negros Occidental ang ipaidalom sa election watch list santo man sa data sang nakaligan niya 2019 elections. Madumduman niya ang banwa sang Moises Padilla ang ginbutang sa COMELEC watch list. Bangod man sa natabo nga election-related harassment, ang isa pa ka ginabasehan sang desisyon nga ipaidalom sa watch list ng duha ka LGU ang bangod na pasa na ini sa national headquarters sang COMELEC ang insidente agud nga mahatagan sang nagkaigo nga tikang. Suno kay Arevalo, ginalauman nila nga hindi na madugangan ng mga LGUs nga ipaidalom sa election watch list. Apang sunod diri dapat i-overestimate ang mga mahimo nga matabo agud nga makapangaman. Nagpanawagan man ang pinuno sa 3rd ID sa Philippine Army sang kooperasyon sang tanan nagod niya mapatigayon ng matawhay nga piniliay sa palabuton niya Mayo subong nga tuig. Sa meeting with COMELEC at saka PNP, kung kami ay nag-Joint Peace and Security Coordinating Council, na-decide nga yan. That's based on the parameters, yung mga previous parameters natin no last election, and then yun nga, initially we had the discussions on ano ba dapat ang mga areas na kailangan na watch listed. So based on initial parameters presented by the PNP, ang kabayan sa pagpayag ni Major General Benedict Arevalo, ang commander ng 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Samtang ginpahayag naman sang tagpamaba sa Negros Occidental Police Provincial Office o Kunagnokpo nga wala sang nagdugang sa election gun ban violator humalin sa pagsugod sang election period, magluwas lamang sa nadakpan sa Lunes sa syudad sang Kabangkalan diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ginpahayag sini nga wala sa nagdugang nga violator kag ang pinakauli ang nadakpan sa syudad sang Kabangkalan. Suno kay Donasco, naghulat lamang sila sa mga reports apang sa karon isa pagid lamang ang recorded nga violator sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang nakadepende naman sa executive order nga ginpapanaog sang alkalde sa tagsa ka local government unit o LGUs kung mag-require ang maini nga magpakita sang vaccination card sa tion nga maglabay sa mga COMELEC checkpoints. Apang gidatag naman ni Donasco nga kon magtabok na gikan sa Negros Occidental padulong sa Negros Oriental, kinahanglan nga magpakita sang COVID vaccination card.
For example, sir, it depends sir kung din sila magkadto sir, basi magkadto man sila sa kabangkalan to Bambinay, then they have to really show their vaccine card kung magkadto sila sa mga borders natin sir. And depending din sir sa EO ng city or municipality if they require the people passing through their city or municipality vaccination card. Ang kamay sa pagpayo ni Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ginakabig sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental nga unconstitutional ang pagpalawig sa termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Jose Bong Lacson, ginpahig sini nga kung mag-extend ng presidente sa posisyon, kinahanglan niya amyendahan ang konstitusyon sa pungsod apang ginalantaw sini nga hindi na ini posible bangod ginaga kinahanglan ini sang malawig nga pagdebatihay antes pa mapatuman ang amendment. Gani kun madayon ang pagpalawig sang presidente mahimo illegal ini bangod sa nakasaad sa konstitusyon nga anom lamang katuig ang termino sang presidente. Ginpahayag man sang gobernador nga wala man sang demand nga mag-extend ang presidente, samtang ginpahayag man ni Lacson nga may napili naman ini nga presidente apang hindi sini pag-i-anunsyar sa baylo magatutok lamang ini sa iya nga kampanya. But that is unconstitutional. No? You have to change the constitution to do that. I don't think naman there's a demand to extend the term of office for our president. In fact, the President Duterte is already ready to step down and retire in Davao. Ang kaban sa pagpayag ni Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang sa ibang pirato nagapangunang nga balita ging kalipay sa Drugstores Association of the Philippines nga nagpagwa ang Department of Health kag ang Department of Trade and Industry sumando nga limitahan sa mga botika ang kanamuon sang paracetamol nga mabakal sang kada customer. Sa order kag ipagwa sa DOH kag DTI kahapon, 20 ka tabletas lamang ang maximum nga mabakal sa isa ka persona o kung 60 ka mga tabletas sa isa ka household. Sa interview sang Bombo Radio kay Jovelyn Blanca Flor, bintaha ini sa mga botika bangod may mga customer nga nagapangakig kung 20 lang ka tabletas ang maximum nga mabaligya sa isa ka tawo. Bangod sini naghingo naman ang Drugstores Association of the Philippines sa DOH kag DTI nga magpagwa nga formal nga mando angot diri agud nga maipakita sa customer kon magbais sa seller. Apang aminado naman ang asosasyon nga hindi matumod kon nalakip sa isa ka household ang nagabakal bangod wala man sila sa database nga konektado sa kada isa. Ang ginpagwa nga advisory sang DTI, 20 ka tablet kada persona or 60 tablets per household lang ang pwede nga baklon mga butika. Kag ang syrup naman, maximum of 5 bottles per household ang pwede namon ihatag. Accommodate tanan nga consumers. Ang kamay sa pagpag ni Jovelyn Blanca Flor, ang chairman of the board sa bahin sa Drugstores Association of the Philippines. Sa karon, na-replenish naman ang mga supplies ng paracetamol sa syudad sa Bacolod kasumuman sa probinsya sa Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Jovelyn Blanca Flor, impahig siningan na replenish na amat-amat ang mga bulong, labi na gid ang Decolgen kag Biogesic nga ginreport nga ginakulang apang ginbutangan sa limit ang mabakal sang customer sa tagsa ka mga botika. Sunod kay Blanca Flor, ang limit sa pagbakal sa bulong sa isa ka balay amo ang 60 tablets kung capsule kag 5 ka botelya kunini ang syrup. Sunod diri ginakontrolar na sa mga drugstore sa pagbaligya sang bulong agud nga masiguro nga matagan ang tanan nga mabakal kag nagakinlanan ini kag sunod pa kay Blanca Flor nagsugod sang Lunes ang pagreplenish sang bulong sa mga botika labi na gid ang Biogesic kag Decolgen. Sunod diri kaya man nga maghatag sang supply ang mga manufacturer sang bulong apang nakadepende ang paghatag sang volume sini sa history sa mga drugstores. Yes, oo. Na-replenish na amat-amat. Pero kung mag-order kami halimbawa, 20 ka box abi, gaan lang kami abi 5, ay para ang rason sa amon sang supplier, ma-accommodate tanan nga butika. At para ang mga sulod-sulod magaan tanan. That's why nga gaan anay limit hasta nga hindi gid mag-stable ang amon nga supply. Kaya hindi nila makaya i-deliver isahan ang amon nga request. Ang kabay sa pagpag ni Jovelyn Blanca Flor.
Ginkasubo sa chairman of the Boards and Drugstores Association of the Philippines nga madamo sa gihapon sa mga consumer nga nagabaligya sang bulong sa Tiangge. Suno kay Jovelyn Blancaflor, madamo sa mga konsumidor ang nagabakal sang madamo kag ginabaligya sa Tiangge kay kalakip sa mga bulong ang antibiotics nga hindi mahimo mabakal nga wala sang reseta. Ginpayag man sini nga dapat sa butika mabakal sang bulong agud nga matudluan sang insakto nga pagtumar sini. Kangay lamang ako nakainom na sang bulong sa trangkaso hindi na mag-inom sang bulong nga pure paracetamol agud nga malikawan nga ma-overdose. Sunod diri dapat ang mga consumers ang magbakal lamang sang bulong sa mga rehistrado nga mga butika agud nga masiguro nga hindi peke ang bulong nga ginabakal kasubong man nga nahalungan nga mangin effective ang mangin epekto sini santo sa iya nga description. Samtang nagpanawagan man ni sa mga konsumidor nga likawan ang magbakal sang bulong online bangod madamo sa mga nagalapta nga peke nga bulong sa karon kag mahimo nga mabaligya ini sa online. Samtang nagpanawagan naman ini sa mga pumuluyo nga wala sang kinahanglan nga mag-hoard sang bulong agud wala man sang shortage sang bulong. Amo na gani nga daw nagakasubo kami actually kadugay na gid namon nga problema ang online nga mga fake kag sa online daan subong kung makita mo mag-explain lang ginagrab gidayon sang atong mga consumer which is hindi nila balaan nga makalain na ini sa ilalawan. Ang kabayan sa pagpayag ni Jovelyn Blancaflor, ang chairman of the Boards and Drugstores Association of the Philippines. Samtang sa iba pa itong panguna nga balita, lokal, mahimo nga magpaidalom sa home quarantine ang mga nagpositibo sa COVID-19 apang mayara sa nagakaigo nga pagsulundan. Sa interview siyang Bombo Radyo Bacol kay M. ang Executive Director ng Emergency Operations Center sa Bacolod, gimpayag sini nga kon mapaidalom sa home quarantine ang pasyente nga positibo sa COVID-19 household members ang dapat nga fully vaccinated. May separado man nga kwarto nga may kaugalingon nga banyo, asymptomatic ang pasyente kag ginapasiguro nga magasunod ang maini sa minimum health protocols. Gipahid pa ni ang nagapadagayan na sa karon ang syudad sang surgical lockdowns. Samtang nagdangat na sa 24 na tigayan nga ma-intercept nga positibo sa COVID-19 sa Bredco Port nga nagtabok sa syudad. Nagikan man ini sa nakalilain nga lugar kag kalabanan na mayara sang travel history sa bayan sa National Capital Region. Sunod sa kay ang ginahimo nila ang tanan nga masarangan nga himuon agud nga mapunggan ang pagsaka sang kaso apang makita gid ang trend sa karon. Sunod diri mayara sila sang gintest nga 30 ka mga empleyado sa isa ka telco company nga 15 gid ang nagpositibo kung sa din makitaan nga mayara sang travel history. Kung, for example, if the household is fully vaccinated, number 2, kung ang may-ara separate room and separate bathroom na pwede magamit ng pasyente, wala siya sang symptoms, symptomatic siya, and makumit sila to observe the minimum public health standards in the household. Ang kabayan naman sa pagpagin Emergency Operations Center Executive Director M. Ligas Piang. Hindi magpasugot ang mga negosyante sa syudad sang Bacolod nga ipatuman ang no vaccine, no entry policy. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Executive Officer Frank Carbon, ginpayag sini nga wala sila nagapamatok sa bakuna. Apang hindi man sila magpasugot sa nasambit nga pulisa, bangod nagakinahanglan sila sa mga bumalakal bangod kun wala sang buying. Hindi man sila makahire sa mga tao gani wala man sang trabaho. Suno kay Carbon kun wala sang trabaho dako ini nga problema. Sunod diri ang dapat nga himuon og yunan ang kampanya sang gobyerno nga magpabakuna agud nga mayara sa nagkakaigo nga proteksyon batok sa COVID-19. Ginpayag man ni Carbon nga ipatuman nila ang paglimit sa mga customer sa establishmento santo sa iga-require sang gobyerno apang hindi sa mga ipatuman ang no vaccine, no entry nga pulisa. Sunod pa diri ang dapat himuon ang mabaskog nga kampanya nga magpabakuna kag magsunod sa maximum health standards agud nga mapunggan ang paglapta sang COVID-19. Daw hindi kami okay sila kay ang ginapangita namon sa buong customer. No? Pag wala buying, there will be no hiring. Okay. So in short, why trabaho? So we need more customers na. Ang importante sa buong is makampanya gid kita o dangsang gobyerno kampanya nga magpabakuna yun dahil kaya ang bakuna mo. Ang kabayan sa pagpahayag ni Frank Carbon, Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry.
Samtang hindi pa mahimo nga balik ang 5-day per week nga pagtrabaho sa mga empleyado sa Negros Occidental sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital bago sa pamahog sa Omicron variant sa COVID-19 kag nagasaka ang kaso sa balatian sa probinsya. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Jose Bong Lacson, impang sini nga hindi pa mahimo magbalik ang mga empleyado sa Kapitolyo sa bahin sang 5 days nga work o kon pagtrabaho bago sa numero sang COVID-19 cases nga nagasaka. Ang mga empleyado naman ang magapabilin sa 4 ka adlaw nga sa nagatrabaho sa Kapitolyo kay 1 ka adlaw nga work from home. Naibaluan nga malin sang Hulyo sang nakaliga na tuig ini na ang schedule sa mga empleyado sa Provincial Capital bangod naman sa COVID-19 pandemic. Yeah, we will maintain that because obviously the numbers are going up. So we will maintain the 4-day face-to-face, 1-day work at home. Well, we're still in discussion, no? If we need to do that. First of all, we're trying to find out how many of our government employees are still not vaccinated. I'd like to think it's very small numbers, you know. Ang kabahin sa pagpahag ni Provincial Governor Bong Lacson. Samtang sa probinsya sa Negros Occidental may mga alkalde na sa tagsa ka LGU nga nagpagwa sa executive order para sa unvaccinated kaangay lamang sa mga manugbaligya sa syudad sang San Carlos nga hindi na ang mga ini makasulod sa merkado agud nga magbaligya bangod wala ang mga ini nakapabakuna. Sa syudad naman sa Cadiz nagpagwa naman sang EO ang alkalde nga hindi makasulod sa City Hall ang wala nakapabakuna. Ginalantaw nga lansihanay sa grupo ang motibo sa pagpatay sa ginatudlo nga leader sang Aki Quadra Robbery Group kag 3 ka mga membro sinisang Enero 8, 2022. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Bacolod Police Station 7, ginapahayag sini nga ang motibo sa pagpatay sa mga biktima ang hindi pa sa karon ma-establishar bangod dako ang grupo o kun dako nga grupo ang Aki Quadra Robbery Group. Suno kay Bonilla, may nabatian sila nga sa operasyon sa grupo may iban nga mga membro nga luyag na maghalin sa grupo apang ginapahog ni Quadra ang mga ini nga pamatyon sa tiyon nga maghalin kag kun kay isa si Aki ang luyag lamang sini ang dapat sundon kag maisog nga tawo. Ginapahayag man nga mayara sang lansihanay sa grupo kaya ang pagtunga sang ila kinitaan nagikan sa operasyon ang hindi talalapod bangod kalabanan na nagakadto kay Aki Quadra. Bangod sini ini ang ginalantaw sa mga kapulisan sa Bacolod Police Station 7 nga mahimo may isa o kon pila ka mga miyembro sang grupo ang nagplano sa pagpatay sa mga ini. Ginapahayag man sang hepe nga si Quadra ang may madugay na nga ginapangita sa mga kapulisan bangod sa mga pending nga warrant of arrest nga ginalakipan sang duha ka illegal nga droga kag isa sa kaso nga robbery. Suno kay Bonilla nga mayara pa ang mga ini sang iban nga warrant of arrest nga wala pa naresolba sa korte. Ang mga warrant of arrest sa illegal nga droga ang nagwa sa Bacolod City Police Office kon BCPO samtang robbery ang yara sa syudad sang Silay. Santo sa record sang BCPO may nabiktima ang mga ini sa pagpangawat sa area sang Police Station 3, 4 kag 6 apang mahimo nga madamo pa bangod ang iban ang wala nagapa-record. Madamo naman ang ginpang inventory sa mga ini nga mga gamit nagikan sa balay nga ginrentahan ng Day Quadra. Ang miyembro sang grupo nga nangawat sa Barangay Mansilingan ang napreso na sa Bureau of Jail Management and Penology samtang ginpahayag man ni Bonilla nga may na-recover pa sila nga salakyan sang sang pagresponde sang pagtawag sa mga tawo nga mayara sang abduction sa nakaligad nga semana. Ang salakyan ang nablatter sa Station 6 nga ini ang nakarnap. Ginreport man sa Station 6 kag positibo ini nga gin-identify sang ginpadala nga investigador. Na turnover naman ang salakyan sa tag-iya kag mahimo nga napasaka na ang kaso nga carnapping batok sa grupo. Nagpanawagan man ang hepe sa mga nabiktima sang grupo sa pagpangawat ngang dapat nga ipablatter sa mga kapulisan agud nga ma-record kag mahapos ang pag-cross match sa tiyon nga ma-recover ang kinawatan. Motibo, although nga hindi pa na natin siya ma-establish argid asa sa subong society. Kabulukan naman niya si Aki Quadra, kadako na siya nga grupo. So, minabatihan kita nga sa ilab lang ng mga operation. May arang nga ibang nga member ko no, sa ilang nga grupo nga gusto na maghalin. Galing kayo daw ginapahog nga pamatikon man kay kabalo ka. Hindi sa daw kung ano yung desisyon naman ni Matuman kag kaisog mo sa iyang klase ng tahon. Ang kaban sa pagpahayag ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Bacolod Police Station 7.
Samtang sa atong katapusan nga balita sa bahin sa aton City Police Report, dakop ang number 4 nga most wanted person sa Sagay City sa syudad sang Talisay sa kaso nga rape ukon pagpanglugos matapos ang ginsabihan sang warrant of arrest sa Talisay City Police Station sa Hacienda Laksyon sa may Purok Baka-Baka, Barangay 2 Hermanas, Talisay City, Negros Occidental. Ginkilala ang suspetsado kay Jonathan Karasakit, 33 anyos kag residente sa Barangay Makasilao sa Banwa, sang Calatrava. Ang warrant of arrest ang ginisyu ni Executive Judge Reginald Fuentebella sang Sagay City Regional Trial Court Branch 73 kag wala sang piyansa ginrekomendar ang korte para sa temporaryo nga kahilwayan. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna nga las 5 sa hapon, mga kabombo. Kamoy at tumakaundan sa ato nagapaunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panwalikan na aton si mga headlines. Bodega sang Carvey Canopy Rental and Upholstery Supply sa Villa Locasan, Barangay Madalagan, nasunog. Syudad sang Escalante kag Banwa sang Moises Padilla, posible nga malakip sa election watchlist area sa Negros Occidental. Samtang gun ban violator sa Negros Occidental, nagapabilin sa isa. Drugstores Association of the Philippines pabor sa mando sang DOH ug DTI nga limitahan lang ang kadamuon sang paracetamol nga mabakal sang isa ka customer. Samtang grupo sa mga botika nagpaandam batok sa pagbakal sang bulong sa mga tiyangge. Lansihanay sa income, ginalantaw nga motibo sa pagpatay sa leader kag miyembro sang Aki Quadra Robbery Group. Amoy at tumakabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalad ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Miyerkules petsa 12 sa bulan sang Enero 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Apo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gapon ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sabay naman sa aton siningan news analysis, aging padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagbasaon ng Bombo Daniel Acciones sa aton siningan news analysis, may tigulo Omicron variant. Kabalaka ang mahimo nga aton mabatyagan sa sining tuig 2022 nga bag-o pa lang ginsuguran. Tungod ang coronavirus nga makatalagam, liwat naman nga nagtigbaliw, madamo na ang nalatnan. Bisan nga ang mga katawhan ang nabakunahan, hindi sa gyapon makasalbar sa Omicron nga variant. Europa kag Amerika ang nagkarankaran, ginatos kalibo sa isa lang kaadlaw ang nagkalalatnan. Sa Pilipinas, Omicron ang nakasulod naman. Ambot kun nga wala ini na punggan. Apisar nga gobyerno may ideya naman, paghugot sa mga airport ang ginpawalaan. Mayara pa gani nga nagpositibo. Sa ginatiniran nga hotel siya ang naka-iskapo. Nag-intra sa pagtililipon, apisar nga siya ang dapat yara sa kwarantina. Kay kuno madamo ang koneksyon, gani siya ang nakagwa. Diri nagapakita nga nanginhalog kita sa mga pagsulundan nga ginatigana. Gani kun ang gobyerno magpawala, hindi kita makatibawas sa sini nga pandemya. Ang inyong panguna-una ay pananawan ng ginpadala ni Narciso Jacinto sang Silay City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tip